Balantayan na sa mga adlaw ang opening ceremony sang Palarong Pambansa 2026 sa Agusan del Sur. Ang Palarong Pambansa magalawig tubtob sa Mayo 31. Ginabugusan sang masobra 13,000 ka mga atleta, coaches, kay iban pang delegado halin sa nagkailangan nga riyon sa bilog nga pungsod ang edisyon sang palaro sa bunga tuig. Kabay sa mga lugar nga paghiwato ng pila ka mga sports event amo ang Bayugan City para sa badminton, taekwondo, wrestling, chess kag iban pa. Samtang sa prosperidad naman ang major events kangay sang athletics, football, swimming, volleyball kag basketball. Madamo man ang nagabantay sa National Capital Region kon NCR team bangod sa ilan na angkon nga 18 kasunod-sunod nga kampyonato sa palaro. Madumduman nga nagpartisipar man ng Western Visayas na mayara sa masobra 700 ka mga delegates nga nagalaom nga makadala pauli sa madamo man nga mga medalya.